Mayong adlaw mga bata. Sa subong nga adlaw, may bago na naman kita nga leksyon sa Aralin Panlipunan 3. Leksyon 6, mga grupo sa mga tawo sa akon probinsya kag rehiyon tahuron ko. Bago kita magsugod sang aton nga leksyon, hibaloa. Ang leksyon nga ini ginhimo para ipakigbahin sa imo ang kinaalam nga kinahanglan mo matun-an sa sini nga halintang. Nakalakip diri ang pag-intindi sa mga grupo sa mga tawo nga sakop sang kaugalingon nga probinsya. Paagi sa pagpakita sang importansya sa kinalain sang kada grupo sa isa kag isa. Pagkatapos matun-an ang module nga ini, ginapaabot nga ikaw makalaragway sang pagbulig sa nagkalain-lain nga grupo sa mga tawo sa probinsya sa ginasakupan nga rehiyon. Kag makapakita sang importansya sa nagkalain-lain nga mga grupo sang tawo kag grupo etnisidad sa mga probinsya sa kaugalingon nga rehiyon. Abi mga bata, tinguhai ini. Direksyon, pilia ang letra sang husto nga sabat kag isulat ang imo sabat sa papel. Una nga pamangkot. Samtang nagalakat kamo sang abyan mo sa plaza, may nakit-an kamo nga isa ka bata nga may maitom nga pamaniton nga nadasma kag napilasan ang iya tiil. Ano ang imo himuon? A. Tulukon kag pabay-an lang siya. B. Kadlawan siya tungod wala siya nagahalong. C. Buligan siya nga makatindog. O kon letter D. Magdiretso sa panglakaton upod sang imo abyan. Ikaduwa nga pamangkot. Si Alex taga-Antique, gani kinaraya ang iya lengguwahe. Bag-o mo siya nga kaeskwela kay nagsaylo sila upod sang iya pamilya sang tuluyan. Kung ikaw ang kaeskwela ni Alex, ano ang imo himuon? A. Amiguhon ko siya kag tun-an sang hiligaynon nga lengguwahe. Letter B. Kadlawan ko siya kay lain ang iya panghambal. Letter C. Hindi ko siya pagsapakon kay hindi ako kaintindi sa iya. O kon letter D, pabay-an lang siya kay tungod hindi ko man siya abyan. Sa liwat mga bata, isulat lamang ang letra sang husto nga sabat. Ikatlo nga pamangkot. Nagapangayo sang imo pagkaon ang bata nga halin sa isa ka grupo etniko sa inyo lugar. Ano ang imo himuon? Letter A, hindi ko magpalapit sa iya. Letter B, tagaan ko siya sang pagkaon. Letter C, hindi ko siya pag-amiguhon. O kon letter D, kadlawan siya tungod pigado siya. Sa liwat mga bata, ang aton nga leksyon sa subong nga adlaw, amo ang mga grupo sa mga tawo sa akon probinsya kag rehiyon tahuron ko. Mga bata, may nakita bala kamo nga nagkalain-lain nga grupo sa mga tawo nga naga-istar sa inyo nga kaugalingon nga probinsya? Anong ginahimo niyo sa ila? Kag paano niyo sila ginatagaan sang importansya? Mga bata, nakahibalo bala kamo nga may mga grupo sa mga tawo nga nagaululupod istar sa isa ka lugar nga may kaugalingon nga lengguwahe, kultura, tradisyon kag pagpangabuhi? Hibaloon naton ang mga nanarisari nga mga grupo sa mga tawo sa aton rehiyon para lubos naton nga maintindihan ang ila kinaiya kag matagaan sang importansya kag pag-atipan. Buot silingon mga bata, ang aton nga leksyon sa subong nga adlaw ginapakita ini nga may ara sa nagkalain-lain nga mga grupo sa mga tawo nga naga-istar sa aton kaugalingon nga probinsya kag rehiyon. Kag bilang isa ka pamatan-on, ano ang aton nga himuon? Agod matagaan sila sang importansya kag ensakto nga pag-atipan. Nagakadapat lang
nga padaluman pagid ang pag-intende sa mga grupo sa mga tawo nga sakop sang kaugalingon nga probinsya paagi sa pagpakita sang importansya sa kinalain sang kada grupo sa isa kag isa. Bago kita magsugod mga bata sang atong leksyon, may ara ako 3 ka pamangkot nga dapat ninyo dumdumon samtang nagapamati sang aton nga leksyon. Una nga pamangkot, ano ang mga grupo sa mga tawo ang nagaistar sa aton rehiyon? Ikaduwa nga pamangkot, ano nga mga kinaiya may ara ang mga tawo nga nagaistar sa inyo nga probinsya? Kag ulihi nga pamangkot, ano nga mga grupo sa mga tawo diri sa Region 6 ang naghalin sa iban nga lugar? Ari mga bata, ang isa ka laragway. Ano ang makita ninyo sa laragway mga bata? Very good mga bata. Sa laragway, may ara sang 3 ka bata nga babayi nga daw may ginaaway sila. Kag ang ila ginaaway ara sa tunga kag do nagahibi ini. Mga bata, kamo, diin kamo sa laragway nga ina. Ikaw bala ang isa sa mga bata nga nagapang-away? O kon ikaw ang bata nga ginaaway? O kon ikaw ang bata nga nagabulig para hindi pag-awayon ang isa ka bata? Diskubrihan ninyo mga bata. Naka-eksperyensya na bala kamo nga ginadikawan sang imo ka eskwela bangod lain ka kaysa sa ila? Nakaagi ka man bala nga ginasunlog ka bangod lain ka kaysa sa ila? Kag paano mo kabigon ang mga bata ukon ka eskwela mo nga lain kaysa sa imo? Dali na mga bata, magpamati na kamo sa aton leksyon sa subong nga adlaw kay ang tanan ninyo nga mga pamangkot sabton naton. Mga bata, dali na, magpamati na kamo sa akon istorya sa inyo. Ang tig-ulo sang aton nga istorya sa subong nga adlaw, isa lang ang aton nga kaliwat. Si Christioy, isa ka bata nga may maitom nga pamanit. Kag kulot ang iya nga buhok. Ara siya sa ikatlo nga halintang o kon grade 3 pareho sa inyo. Permi lang siya ginasunlog sang iya mga kaeskwela bangod pinasahi siya sa iya iban nga kaeskwela. Nabudlayan gid si Christioy sa iya pag-eskwela kay permi lang nagapalayo ang iya mga kaeskwela kag wala siya sang abyan. Maalam nga bata si Christioy pero para sa iya isa gid kaupang ang kaliwat nga iya ginhalinan sa paglabot sang iya nga handom sa kabuhi. Nagahibi na lang siya kay kun ano-ano ang ginatawag sa iya. Ginapaathagan siya sang iya mga ginikanan nga hindi niya pagpamatian ang mga sunlog bangod ang matuod nga kaayo hindi makit-an sa sagwa sang itsura kundi yara sa sulod sang tagipusoon. Naintindihan ni Christioy ang iya mga ginikanan pero padayon man siya sa gihapon nga ginasunlog. Permi niya ginapaminsar kun nga lain siya sa iban. Naibaluan ni Ginang Luna nga manunudlo niya ang problema ni Christioy. Gani naghimo siya sang paagi na hanungod diri. Mga bata, ano kano ang problema ni Christioy? Very good mga bata. Ang iya problema, ginasunlog siya sang iya mga kaeskwela bangod lain siya sa ila. Apang may ideya ang ilang manunudlo nga si Ginang Luna para mabuligan niya si Christioy. Ano ay han ini mga bata?
Hibaluon nato. Sa klase, ginhambalan nila ang mga baganihan nga tumandok nga nagpangapin sa Pilipinas sang ginsakop kita sa mga dumuluong. Ginhambalan man nila ang mga tumandok nga nag-asenso sa ila kabuhi kag subong may dako nga ginbahin para sa pag-uswag sang isa ka probinsya o kon rehiyon. Ulihin nila nga ginhambalan nga may mga Pilipino nga yara sa isa lang ka pungsod nga nagaululupod sa pagpangabuhi, nagabinuligay kag nagapalanggaanay, lain-lain man ang klase sang grupo nga ila ginasakupan. Gani ginsiling niya nga hindi sila dapat magpanunlog sa iban nga tawo tungod sang ila pisikal nga kinaiya. Ginhambal pagid ni Ginang Luna nga hindi upang sa kabuhi ang anuman nga klase sang itsura o kon kahimtangan para malabot ang ginahandom. Ang importante, may ara sang determinasyon para mahimo naton ang mga butang nga makapaasenso sa aton. Ano kano mga bata ang ginhambal ni Ginang Luna sa grade 3 ng mga kabataan? Very good. Ginhambal niya nga hindi upang ang imo itsura agod malabot mo ang imo nga handom. Hindi upang kung sa diin ikaw nga grupo naghalin, agod mahimo mo ang tanan nga mga butang, agod maging asenso. Naintindihan sa mga kaeskwela ni Chris Joy, kag sang iban pa nga mga bata sa bulothuan ang ginhambal sa ila ni Ginang Luna. Mismo sa adlaw nga ato, naguntat na sila sa pagpanunlog kay Chris Joy, kag nanginabyan pa nila ini kag kahampang. Gani nagdamo ang mga abyan ni Chris Joy kag nakatapos siya sa elementarya nga may mataas nga pasidungog. Ano mga bata ang leksyon nga inyo natun-an sa istorya naton sa subong nga adlaw? Very good mga bata. Ang leksyon nga gintudlo sa inyo nahanungod sa istorya ni Chris Joy, amo ang hindi daton dapat pagsunlugon ang aton kaeskwela bisan lain ang iya pamanit o kon ang iya itsura kaysa sa aton. Dapat kabigon naton sila nga mga abyan kag palanggaon sila naton. Bangod sa rason nga naga-istar lamang kita sa isa ka probinsya, sa isa ka rehiyon o kon sa isa ka pungsod, nga dapat kita magbinuligay kag magpalanggaanay. Kabay pa mga bata nga naintindihan ninyo ang aton nga istorya sa subong nga adlaw, kag madamo kamo nga leksyon nga nakuha. Pauswagon naton ang inyong nahibaluan paagi sa pagsabat sa sini nga mga pamangkot. Una nga pamangkot, nga permi lang nagahibi si Chris Joy sa ila nga buluthuan. Ikaduha nga pamangkot, ano ang kabangdanan sang pagsunlog kay Chris Joy? Ikatlo nga pamangkot, paano ginasuportahan si Chris Joy sang iya mga ginikanan sa iya nga problema? Ikaapat nga pamangkot, ano ang ginhimo ni Ginang Luna sa problema ni Chris Joy? Kag ulihi nga pamangkot, ano ang mga ginpaathag ni Ginang Luna para maintindihan sang tanan nga mga kabataan ang ginahimo nila kay Chris Joy? Mga bata, dapat naton nga tandaan nga importante ang paghatag sang respeto ukon pagtahod sa isa kag isa. Ano man ang iya nga itsura kag grupo nga ginhalinan, kinahanglan nga tahuron ukon respetohon naton. Lain-lain man ang mga kaliwat nga aton ginhalinan, tanan kita katapo sang probinsya nga sakop sang aton nga rehiyon.
kag nagakadapat lang nga magpakita kita sang importansya kag respeto sa isa kag isa. Sa liwat mga bata, magkuha kamo sa inyong lapis kag papel kag himua ini. Lantawa ang kada laragway kag butangan sang check ang laragway kung husto ang ginapakita kag X naman kung hindi. Ari ang unang nga laragway, check or X. Sa liwat, isulat ang check kung husto ang ginapakita sang laragway kag X kung hindi husto. Ari ang ikaduwa nga laragway, check o kon X. Ari naman ang ikatlo nga laragway, check or X. Para sa pagtakos sang inyong hibalo, basaha sing maayo ang mga ginapahayag sang kada numero. Butangi sang masadya nga nawong o kon smiley face ang blanco kung ang ginapahayag nagapakita sang insakto nga hilimuon, kag butangi naman sang masubo nga nawong o kon sad face kung hindi. Number 1. Ginabuligan ang kaeskwela sa iban nga hilimuon. Number 2, nagahampang sa tanan nga kaeskwela. Number 3, wala ginasapak ang kaeskwela nga lain ang itsura. Number 4, ginapili lang ang gusto nga manginabyan sa bultuan. Kag ulihi nga pamangkot, nagaentra sa mga manunudlo kag kaeskwela sa mga hilikoton sa bultuan. Para sa inyo dugang nga hilikoton, basaha kag intindiha ang sitwasyon kag isulat sa imong papel ang dapat nga himuon sa sina nga sitwasyon. May bag-o kamo nga kaeskwela nga halin sa iban nga bultuan. Permi lang siya ginakadawan bangod sa maitom nga panit. Ano ang maayo nga himuon? Madamo gid nga salamat mga bata sa inyong pagpamati. Sa liwat, ako si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon, nga nagahambal nga indi gid pagkalimtan ang magtuon. Bye!